Shout out sa grupo nyo! Ang lakas nyo mag-feeling inosente, eh, pare-parehas lang naman kayong pinilahan ng maraming lalaki sa palengke. Ang init na kailangan pa ng ice. Chay Moray, Choy Morito, nagalinaptan na naman ang bata ninyo. Himosa ninyo. Pero antes ako magtawag sang DSWD para dakpon ang mga bata nga pasaway, siyempre manamyaw anay kita. Mga taga Santa Barbara, Iloilo, mayong adlaw sa inyo. Tani kamo naman ang ara sa mayong kahimtangan, kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Biskan mga bata pa kamo, kay ti bastos ang baba ninyo, hindi ko pagpalampason. Patulan ta kamo. Ako masugata niyo. Basi magpuli kamo kag magwawaw sa mga nanay ninyo. Gani pila, kay isa-isahon ta kamo. Una, Day, anong problema mo? Ihambal ako. Shout out sa grupo nyo! Ang lakas nyo mag-deny, mukha naman kayo mga anay. Nabayag, sige, palagto, baka di kayo na-inform na ngayon ay halimaw na yung batang uhugin na dati. Ah, anay. Anay ang gusto nimo, Day. O kung basi gusto nimo, i-shout out kong imo nga nanay. Nga tani, nagamit sang kondom upod sa imo nga tatay antes naglabambahanay. Ti lantawa na subong. Isa ka pasaway. Bata nga ritubada. Wala pa gani nakapanghusay. Nangita ka na sang away? Ikaw, Day, anong problema? Hambal ako. Ano ginaputok sang butsi mo? Shoutout sa grupo nyo, ang galing nyo magmalis. Mukha naman kayong bulldog na may galis. Kamusta? Tuloy ka, halika na para wag kang mahiya. Ah, galisin. Galisin ang problema nimo. Wala ka kabalo nga ang imo nga nanay nagpatindahan kag nagbakal sang gas. Kay para ato sa imo nga ulo. Kay wala labot nga kagapista ang kayumad, nagairinitot ang kuto. Nagligad bulan, garapata ang problema mo. Nagligad semana, utol naman ang problema mo. Wala katapusan nga problema. Gani puli to, para masindutan na ng imong ulo. Katatlo, anong problema mo? Hambal ako. Dali ah. Shout out sa grupo nyo. Ang gagaling nyo rumibat. Eh, yung nakita namin kayo sa personal, mga wala kayong binati. Hoy, Day, babayi nga malapad ang agtang. Hambal nila kung agtangan, madamo sang nabal-an, pareho sakon. Pero ikaw, agtangan nga kabastusan ang nabal-an. Man-i ko man kung lapad ako agtang, kay ti kalbo na ako. Ikaw ya, ano nang imo? Hulugpaan sang eroplano? Puli to, magtig-ang, para ang imong manghod makainom sang suam. May ara pa? Kaapat? Ano problema mo? Hambal ako, dali ah. Dali ah, da. Shout out sa grupo nyo! Ang lakas nyo siraan ako. Has, ganyan na ba talaga sa lugar nyo? Lahat na meron ako, kinainggitan nyo. Pwede bang bagalan ko ng kaunti para sa hindi makaintindi? Inggit? Anong kainggitan sa inyo? Ano nang nalab-ot ninyo? Wala, di bala? Ti ngaa mainggit? Mainggit? Sayagit? Puli kamo to. Samtang gapuli, pamulot kamo sang plastic.